Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Sugar Regulatory Administrator nagpahayag na hindi pa kinahanglan ang mag-import sang kalamay sa piyakman sa paglubos ang produksyon tugas ang epekto sang El Nino phenomenon. Yari ang report. May mga milling firms na sa pungsod nga temprano nga naguntat galing. Ginpahayag ni Sugar Regulatory Administrator Paul Asgona nga tuga man sa mainit nga panahon mayara sang pagnubo sang sugar production. Nagligad pa nga bulan nga apektado mga kampo sang tubo sa Southern Negros, rason nga kadamaan sa mga small sugar planters ang wala man anay nagpatanom. We have already produced 1.55 million metric tons of sugar. That is ahead of what we produced the same time last year. However, as early as now, there are mills already signifying closure. Most of the big progressive farmers have indicated a drop in production. Ang pinakagamay nga drop so far nga nabatian po is 10%. The Batangas farmers are claiming a huge drop, more than 20%. Diri sa Negros, a lot of the big farmers, progressive farmers, big co-ops, ga-indicate sila nga nag-drop man sila more than 10%. So, sa Abril pa o kun Mayo, ginapaabot ang pagsira galing sa mga sentral sa probinsya. Gani nagapati si Asgona nga sa karon hindi pa kinahanglan ang pag-import sang dugang nga supply sang kalamay. Taliwas ini sa nangin pahayag sang pila ka mga lideres sang sugar groups, may angot man sa ginadihon nga panibago nga sugar order sang Sugar Council. so klaro naman, the sugar order has been signed. It is very well stated in the sugar order that based on our current supply and withdrawal numbers, supply and withdrawal data, we do not need to import as of this time. So, some people wanted me to make a statement na we will not import in 2024. I'm sure all these people know that that statement is not possible. I do not have control over demand or withdrawals. Ginpatag sa pamuno sang SRA nga ginaduso karon nga sugar order ang tika nga agod mapasiguro nga mapabilin nga mataas ang presyo sang kalamay halin sa mill gates agod mabuligan ang mga sugar farmers. Ini kun mayara sang ipatuman nga sugar importation sa tuyo nga mabalanse ang presyo sa mga merkado sa piyakman sa pagnubo sang supply dungan sa pagsaka sang demand. The voluntary purchase of local sugar with the context nga if they purchase local sugar 1.5 bags, they will be given a priority sa importation program ta sa future if we have one. Tungod sa epekto sang El Nino phenomenon ang pamunuan sang SRA ang nagahulat sa rekomendasyon kag tikang sang Department of Agriculture angod sa pagpatigayon sang cloud seeding operation. Padayon man ang ahensya sa pagpanagtag sang support services kag libre nga farm inputs halin sa mga irrigation system equipment kag mga patdan. Nico Delfin para sa DGCast Negros.